Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9 con las 7:09. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked. To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:10, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Akarunanta ng lakat sang panahon karona, pero sa mga utod na ton na sinagta naman ang sitwasyon na ton matulutawhay sa sininga mga dinagon. Pero sa nagapuyo iya sigad sang baybaya, sa dalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes kita formal magaumpisa sa aton nga pagpangalagad ang aton sini pagpangamuyo gihapon sa mahal nga Ginoo. Ubayan kita sining programa, ubayan ang aton sini matag palamati ipahilayo kita sa naman nga sa isang balatian. Ilabi na gid ining COVID-19 kag subong man ayuhon ang nagpositive, subong man ang pagbantay sa mga frontliners naton kag kon pwede lang makabalik na kita sa normal, O Lord. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12 na sa aton nga pagpangalagad subong adlaw, Martes kita, Agosto 25 na, 2020. Naga-monitor na kamoderiya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Aksyon Firing Line. Sa may mga Twitter account na rin, follow na Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton, kadto lang kamuda sa comment section, ibutang ang inyo mensahe kay labuton tanakarona sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tublas 9, ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalag ko ka nagalinagumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon? Duha iya sa anom ka mga suspitsado nga nagkaladakpan sang PDEA sa drug buy-bust operation sa area sang Police Station number 3. Positibo sa COVID-19. Aksyon Firing Line. Kadelikado yan o, samtang 5 man ka miyembro sang PDEA diri sa Negros ati positive man sa COVID-19.
Grabe na gid ang paglapta sa local transmission, ano? Sining nasambit nga si COVID-19, kadelikado na gid sang sitwasyon. Action firing line. And Councilor Israel Salanga, sini Matrion Makaksyon, gin-isolate man ang kaugalingon bangod sining COVID-19. Action firing line. Tikabalo naman kita nga si Salanga, amo ang boss sa tong napatay sa nagligad nga adlaw nga staff niya nga nagasugat sa mga OFWs kag iban pa nga nagahikotar pa dulong diri sa syudad sang Bacolod, mga kaaksyon. Ti kinahanglan i-isolate man ko galing niya to check 14 dias ini para masigurado ang iyaman nga sitwasyon. May iban pita mga balita sa lokal, mga kaaksyon. Sinigid lamang nga hapon ginaprobahan sang sangguniang panglungsod sang Bacolod ang emergency nga power nga ginhatag nila kay Bacolod City Mayor Bing Rinaldia nga pwede siya maka-issue sang executive order kung luyag niya nga ipatuman ang ginatawag strikto diri sa syudad sa Bacolod sa idalom sang MGCQ. Action firing line. Kamadamduman ninyo nga ang aton sini nga mga local doctors diri nagahingyo sa aton sini nga IATF nga kung pwede mag-time out kita ka magpahuway sang duha ka semana, ang aton sini nga mga public officials nagpadala sang sulat sa National IATF. Feeling ko na twice na ganit duway gidya mahatagan pagtamod. Action firing line. So ang gin-ideya ni Councilor Rinicito Novero sa ila sini nga pagtuon dira naghimo sang ordinansa nga ipatuman ang strikto nga checkpoint sirado sa mga borders plus ang pag-issue sang home quarantine pass, regulasyon sang curfew hour kag iban pa apisar nga napaidalom kita sa MGCQ nga ginatawag. Action firing line. Bahala na kung wala sang mando sang ITF National kiti ordinance na ini sa syudad sa Bacolod nga ginahatag nga poder kay Linardia. So pwede kita kamato-mato diri para ma-contain naton or ma-flatten natin naton ini ang COVID-19. Action firing line. Sa dinti Mayo gid ini nga tikang sang aton sini nga mga public officials diri sa syudad sa Bacolod ang naghimo kag author sini wala sang liwan Councilor Rinicito Novero. Action firing line. Siriman nga hapon, mga kaaksyon, sa virtual session sang aton sini mga konsehali sa syudad sa Bacolod, ginaprobahan man ang resolution ni Councilor Rinicito Novero. Ang resolution nga magahingyo sa publiko sa panimalay nga magpangamuyo. Action firing line. Ginhimuan niya resolution, action names nga mga muyo gidapat ang tagsa ka persona. Pero sa mga konsehalis nga nagtambong, may ara sang 3 ka konsehal nga nag-abstain sini sang pangamuyo nga ini. Action firing line. Pero pag-abstain nila ti may mga rasunes no? Kag magluwas sa 3 nga nag-abstain, mga kaaksyon, oy, may nagbuto gidyan negative kag hindi pabor sining urging nga pangamuyo. Action firing line. Isa ka konsehal wala nagbuto pabor sining resolution nga pagpangamuyo sa publiko. Tiya na iya, ginarespeto ta na. Action firing line. Magambal kita abstain dining 3 kundi do naga sa tunga la siya sang huo kag indi daw mo sila pero laban-laban sa indi Action firing line. Pero ato yang nag-negative vote ya action El Redo ba maskog pagito ya. Nun din siya gusto mga muyo na. Sige. Galing kita yung magpangamuyo, bisan hindi mo na yan ayoon ganing publiko. In between na sa ila relationship mo sang family, sang tawo, kag ni God, no? Nakadepende. Pero ti gusto lang niya mag-ubra, resolution ni Councilor Novero, nga ihangyoon sila. Kung oras-oras may dira, adlaw-adlaw, bisan no lang diin pwede dira mga muyo, dapat mga muyo. Siring panahon sa pandemya, kagway, bisan way pagani sa pandemya. Action firing line. Nakayohoman kita, no? Aha, sige. Salamat gid no, pero karon kompletohon tani detalye sini sa iban nga balita, makaaksyon diri sa lokal gikan sa Bacolod City Government Center sa gihapon idulong karon action day sa Salazar kapin 80 tanan ka mga COVID-19 beds magadugang sa tanan nga hospital sa Bacolod suno kay Congressman Greg Gasataya.
sa iban nga pungsod sang amo ni nga panahon, perti kadasig ti magpatindog sa mga edipisyo para magkuan, para butang sa mga katrida para ma-akomodar taning gadamo nga mga patient sa nga kuan COVID-19 diri sa aton daway gid isolation center ara amo ni nga quarantine facility. Pero mas nami pagidya tani nga may gina-provide pagidya nga lain pagidya mo nitutukan do tani. Action firing line. Ay nako, sa ibang nga balita mag-aksyon sa probinsya na naman karon dugay with Action Marlon. Hinobia, pila ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental may preparasyon sa 4 ka adlaw nga lockdown. Namuning nami kay sila mismo bisan way sila nadala sa lockdown, do hindi pa sigurado man ganing lockdown pero may mga preparasyon na sila. Kabalo ka, according niya sa mga initial reports nga nabaton naton, ang ining plano nga 4 ka adlaw nga lockdown duha sa Bacolod, duha man sa Negros. Sa 28 Tubtob 31, gahulat pa kita sang pag-approve sang National IETF Japon ba nano maniman. Kag kun hindi, padayon ang swab testing kuno niya. Oo, kun way gid man lockdown ang swab test aramang Japon, kiti na kuan na plastar na nimo. Ano pa bing mahimo nato diri kag ini dako gid bulig ang swab test nga ini. Action firing line. Sige, hulat-hulaton tani maka-action kay para maplastar ginaton tanan-tanan. La 7:20 na. Action Brian Warden. Action firing line. Balikan ko ring lokal karon dugay manggula lugayawon ko to aray sa mga balita mans nasyonal ho. Action firing line. Ay sa Mindanao la untat man tong pinatyanay kang hepe to nilaw sa Carmeno, Banwa sang Carmento napatay man sa hot pursuit operation. May tawo abi nga nagpangluthang linagas nila. Siya yan naluthangan mang hepe nila patay man. Ay kagamos ang kalibutan. Samtang sa iban pa nga balita, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag. Siya way kuya labot na sang Ribgov na inainablang revolutionary government kaya ginaduso silang isa ka grupo. Hambal sang Duterte sa address sa kagabi. So way kuya labot sila na. Di ko ba naslaklala gani. Damdaman nyo to ining Mayor Rodrigo Duterte o kon Mayor Rodrigo Roa Duterte nga National Executive Coordinating Committee, ginaduso nila ang revolutionary government para sa federalismo sang pungsod Pilipinas. Amo na ning sitwasyon naton sining COVID-19, mga federalismo gyapon ang sa utok nila. Action firing line. Ay sus ko nga mga tao daw hindi ko na ni sila man ang Duterte balo ninyo. Di ko kailan ninyo. Action Brian Warden. Action firing line. Amo nang tunos ang tingog ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Anyways, ang mga OFW sa Pilipinas nga nag-negative, naglambot na sa 41,396 mga kaaksyon. Good news. Kag sa iban pa nga balita, tiyang pungsod Pilipinas subong, may ara na sang 197,000 164 nga confirmed cases. Suliton ko 197,164 ang confirmed cases mga kaaksyon. Ang aktibo diri 61,730 kag ang naka-recover diri ara na sa 132,396, ang patay 3,038. Kadamo man sang nagpatay na 3,038 no nagasaka man nga adlaw ba. Action firing line. Ay kakulolbaan. Anyway, sa muna ang mga update naton sa nasyonal mga kaaksyon. La 7:22 sa aton sini nga pagpangalagad. Anyways, atong twin blast kahapon, amat-amat nagagwa ang ngalan sa mga suspitsado. Action firing Dito line. bala sa may barangay Walid City, bala sa Hulo-Sulo, nga nagpatay sang 15 kag damo ang pilason, isa pulis diri patay, 7 ka Philippine Army, mga civilian diri, kag ang isa dito amo ning ginatudlo nga suicide bomber nga babayi. Pero lunsay babayi ni kuno mga suicide bomber nga ini. Action firing line. May isa man ka Jordanian journalist magkaaksyon nagpalayag nga kilalaya atong nagpalupok kahapon kay kagito kuno siya kidnap diri sa aton kag amo nang ginatudlo niya nga mga tao nga may plano sa pagpamumbagin man. Action firing line. Ay pila kadlaw ni harugo naman ning mga busayap ni sang linagsanay da way patakahuman sa COVID-19, may linagsanay naman sa Mindanao. La 7:23. Action firing line. Diri kita sa lokal magkaaksyon no? Kay ining lockdown
weekend lockdown sa 28 to 31. Way pagid niya sang klaro ha. No? Kay amo na hambal naton, waiting pa kita sang approval from National IETF mga kaksyan. Tanan nga ginahimo naton diri sa Bacolod kag Negros. Kinanglan may approval sa aton sini nga Mother IETF. Kung kami diri may mother station nga DZRH balag na tawag namon diri. Ti ang IETF ang local may national mas lang nga mother station man. Hindi ka mato-mato kita diri himo sina. May bigro, may siyempre violations nga dapat sundon nato ng protocol. Pero pag interview ko sa nagligad to sa DOH nga Regional Director diri si Dr. Convocar, kung di ka magsala, gina-welcome yan nga tikang nimo sang Negros Occidental kag Bacolod sa makabulig na nami nga tikang. Pero ti may ara patas ang national. Anyways, hulat-hulaton ta na. Kay subong ara pa lang kita sa Martes, we have 2 days na lang Miyerkules kag Huwebes pa ang nabilin. Hulaton na to ng iong ipagwa sang synchronized kag united iyang pagplano diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Now, kay kadamo na sa mga ayo naton sa national, sa IETF, daway kita ginasapak dis local, Ambot ko na ng pananaw sa National IETF, di way gakapatay mga tao dis COVID-19. Nga daway gitaya labot diri sa mga ginahingyo sa local naton nga IETF mga kaksyon. Suliton ko, ang mga doctors naton diri duha ka semana ang ginaayo nila kung pwede makapahuway-huway. Anong rason? Una, ang mga doctors naton, nurses, tara nga mga hospital personnel nagakaamat-amat iya kapugday bangod sining COVID-19. Ikaduha nga rason, halos ang mga hospitals naton diri sa Bacolod kag kaiping nga banwa kag syudad, private man o kon pampubliko, wala na sang ligwa pa nga mga katredra para sa mga COVID-19 patients kag iban pa. Actually, kadamo sa mga nagareklamo nga hindi man gani COVID patient 19 nga kaso, way ginapangbaton sa hospital, hindi tama baso lang hospital, alangan mo ni karong pinangdasok mo na dasla. According sa DOH, at 30 to 50% ang capacity dapat ihatag sa pampubliko nga hospital sining COVID-19 patients ngayon Sa pang-pribado na naman, 20 to 30% tibuta na gid sila guro. Alangan mo na karong piliton kung way na gid. Now, bangod nga daway man di ginasapak ang aton hangyo sa Bacolod kag Negros. Nahuna-hunaan sa aton sining nga konsihal. Kag iban pa dira nga nagabulig sa iya, Councilor Rinicito Novero, nga maghimo kita sang kaugalingon nga local ordinance nga magpatigayon sang ginatawag naton stricto iya nga control or border control, stricto iya nga checkpoint diri sa Bacolod, mag-issue sang ginatawag naton mga home quarantine pass sa tagsa kapuloy-an nga ang authorized person amo lang nang makagwa, pag-regulate sa aton sini nga mga ang aton sini nga curfew hours, kag iban pa nga mga restrictions nga daw kaangay lang sang enhanced community quarantine ang sitwasyon, but ara kita iya sa classification nga modified general community quarantine. Ti ina nga mga tikang ginhimo na lang ni sa aton sini nga mga konsihales sa Bacolod, labi na gid si Councilor Novero kag iban pa, para ma-address naton ang padayon nga pagsaka sining transmission sang COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Ti ini nga mga tao dapat palakpakan tani sila, Kaya nga nagahimo sang tikang iya ang mga konsihalis nato, labi na gid si Councilor Rinicito Novero. Titi may mga advisors man sa likod, lakip na of course si Bacolod City Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Familiaran and others mga kaksyon, So check naton sa linya kung anong kalahinabo sinihapon, but I understand pasado na ini may mga nagboto hindi pabor pero ti pasado gyapon. Online sa firing line. Sa aton nga linya mga action, we have Councilor Rinicito Novero, sir. Kaina, good morning. Subong, good evening naman kita, sir.
Good evening, Sean Brian, kag sa inyo bilugang workforce, sa aton mga palangga nga bakulod nun, kag sa malabutan sining nga tingog, mayong gabi sa inyo tanan. Aha, inabalang pagbugtaw naton na istoryahanay kita. Before kita matulog sa mong istoryahanay kita gyapon. Maayo ah. Aha. It's Councilor, a very blessed privilege. Yes. Thank you. Yes, Councilor, need na mo ng inyo sining support kag information sa aton sini Pumuloyo sa Bacolod. Councilor, kumusta aprobado na ining power for Mayor Bing Liordia sa pagpatuman sa mga regulations under MGCQ sa Bacolod? That is correct, Action Bri. Ginaprobahan to namon kay ina, isa lang ang nagboto negative. Aha. Kag ang ina nga emergency authority nga tag naton kay Mayor Bing makahatag sa iya sa isa ka autoridad sa pag-issue sa executive orders nga hindi pwede ma-issue nga sa idalom sining isang modified general community quarantine status. Kaya kung wala na ang ordinansa, wala mangin bigal nga basihan si Mayor Bing. Ang problema kaya ang aton diri sitwasyon nagalala bangod sang nagaduging pagkag nagadugang kag nagadasig pagid nga kontaminasyon sa COVID-19 sa Bacolod. Hindi na ni normal nga sitwasyon, Action Bri. Yes, aha. So ang aton nagakaigo nga pagtartar sini hindi man dapat ipaagi sa normal lang proseso. So, emerhensya, di ang pag-away sa iya, emerhensya man. Amo na nga, hindi kita matingala if the mayor, upon consultation with the emergency committee, mag-issue ng executive orders that might somehow diminish our measures of comfort, convenience, ang aton mga luya gimoon basi iban sinindi ta pamahimo within a brief fixed definite duration. Pero tamdon naton nga proactive ang aton lokal nga government sa idalom sang pag gahom kag pagdumala maynon sa aton mayor kag bangod sini duyag naton nga ma-address gilayon sa madasig nga pamaagi ang problema sa COVID-19. So, today, na-approve ini siya. Anong next nga step ang himuon ta diri, Councilor? Then, approve namon to na, I believe, na finalize na to kay ng text kila yon na pirma ni Vice Mayor Elicid ang endorsement. Kag ipadala na to, I think, sa aton Sangguniang Secretary ni Attorney Sunny Pitieres sa kay Mayor Bing for his signature signifying his approval. And the moment na approval niya na effective na and enforceable as an ordinance. So, tawgo niya na siguro ang mga miyembro sa emergency committee nga ginbihon dira sa ordinansa and we will sit together with him. Ang maginon-anon will be injecting ideas, suggestions, maybe arguing. Mga maalam ni mga miyembro, may mga kagulingon ni sila nga mga punto de vista, pananawan, conviction. Di basi sadya naman dang dibatihay namon kung ano nga sahi ang emergency measures. But that will be good. Because ang resulta sina but silingon na filter gid maayo sang aton mga responsable nga mga opisyales sang syudad. Importante naga-share sila sa ilaman nga knowledge kag kung pwede ibulig dira para mas bakod pag aton nga ginpatuman or ipatuman, Councilor, ano? So, kon ano na ni maplastar tanan, amo nang ang mga ITF ni why ni sila ilabot national diri kon gusto na himuon ni Mayor Bing discretion ni tanan sa aton executive. Well, may ara man gihapon sila generally ang ila coverage general. And so far as other items there, of course applicable magihapon. Ang ato na yung emerhensya man lang mo. In other words, if the mayor does not issue any executive order under emergency nature, then ang IATF memorandum circular will govern us. It will continue to govern us except nga ma-augment na siya, ma-reinforce, ma-improve kag madugangan efficacy paagi sa mga emergency measures nga ipatuman sa aton alkalde
paagi man siya executive order and emergency issuances. So mas nag-okay pagid kay duha na ka force abi ang gamiton ta diri para mas baskog pagid ang implementations ni Councilor, ano? That is correct. Aha. So, lauman tani diri sa syudad sa Bacolod. Pila ka bilog councilor ang councilors or pamatok pa sini sa imo nga gin authoran nga ini? Isa man lang ang nagpamatok, ang si Member Wilson Gamboa. Okay. And gin-raise ko pa ganito kay na ginhambal yung statement nga this is the least of my concern. Ginatingwaan niya to i-explicar kung ano ginang butyo silingon sang this is the least of my concern. But I was writing his comments kaya nakibot ako nga ang least of his concern. COVID-19 would be your least of concern? And kabalo ka naman nga, I hope it will not be the least of the concern of COVID-19. Kabay pa, no? May God forbid nga makabisita sa aton ining sa aton kaugalingon nga mga lawas ang COVID-19. But the point is, this is not least of our concern. In fact, this is now one of the priorities all over the world, in every government, in every race, in every culture, because it invades homes indiscriminately. It is no respecter of persons of race, religion, color, culture, government, territory, and so forth and so on. So this is our universal enemy. That's why it's called pandemic. In other words, magsiling ka pan in all places. All places around the world, ano? So it is now a common enemy. We are engaged in a universal warfare against this COVID-19 that has claimed lives, disturbed government, separated families, disrupted businesses. Terrific, no? It has bled our hearts. So, diri, Councilor, nabutang ba na, may ari tadi mga, like for example, madakpan, kagway magtuman, abi ko ipatuman na gini, may mga tao, yapon nga, naglubag sa mga regulations, may mga punishments kita diri, or mga penalty, o nga sitwasyon? This is simply an administrative measure. Hindi ni sa punitive and criminal. Yes, Inigitagaan lang ni isang legal nga otoridad, kagbasihan ng aton mayor, to take up emergency measures not provided for in the IATF circular. I see, So, ang intention sini is not to punish anybody. Ang intention is to protect and provide for everybody. With the expectation nga ang tanan magkooperar, kay ang tanan mangin beneficiary, mangin beneficiado sang aton kooperasyon. But kung hindi magkita magkooperar, then kita man mangin biktimas. Yes. So, hindi natakin ang lantani nga kada may regulasyon, butangan ta penalidad. Kay kung wala penalidad, hindi ta magsunod. Pero kung matapikan, ini ang mga sutil, mga hindi masinulundon kung matapikan. May God forbid, wala ko ka pangamuyo sina. Pero kung matabo, matapikan sina, amo na ma-realisar nila nga kakinanglanon gali magsunod sa regulasyon. Amo na tonight gin paklaro ko gidayon kay kabalo ka kadamo sa mga nag-assume dayon sang hindi amobla nga ara sa una-una nila base naman ni matabo sa aton, inhuman naman ni ano nga sitwasyon. Subong ya wala ini. Bulig lang ni sa aton kung paano naton contain ini si COVID-19, Councilor. Mula gining tinituyo ta diri. Kag kung ma-invade sang COVID-19 ang lawas ng tao kay wala naghalong, wala nagsunod sa regulasyon, sobra pa na sa silot sang ordinansa. Hindi nato na luyag matabo. Yes, correct. Amo na ang silot. Amo ng penalidad nga luyag naton hindi dapat maglabot sa aton mga lawas. Sakto so hindi natakin lang na mahog paagi sa pag-provide penalidad. 200, 500 abe. Ining ordinansa is in fact a measure of inspiration, encouragement to everyone to be cooperative, to realize that this is our common warfare. Yes, correct. And we will be the common beneficiaries if we obey, and the common victims if we disobey. Yes, amo sina. Anyways, Councilor, thank you gid no. Congratulations nga ti
nga ideya kita diri sa Bacolod, sa ano na lang ginahimo naton para mabuligan tini tanan-tanan. Aside sining ordinance nga ini for Mayor Bing Leonardia, may ara ka pa sa resolution sining urging prayer, Councilor? Yeah, I introduced also a resolution inspired also by some ministers of churches. Aha. Kag ini nga resolution nagahingyo sa aton mga panimalay Aha. sa Bacolod. Nga kung mahimo, wala ini nagamando, Aha. kundi naga-urge, naga-encourage, naga-inspire. Nga kung mahimo, makatipon kita sa pagpangamuyo. Adlaw-adlaw tani para sa aton pungsod, para sa aton syudad, para sa aton panimalay, sa aton negosyo, sa aton kabuhi, sa aton lawas, sa aton proteksyon, sa recovery sa aton. Nautod si Councilor, balikan naton. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. La 7:39, Action Radio, Philippine Standard Time sa aton nga linya, Councilor Rinicito Novero, ang inyo sining pamatian sinimat tiniyon. Aksyon Firing Line. Sining pagpasar sang ordinansa, paghatag emergency power kay Mayor Bing Leonardia sa strikto nga pagpatuman sa mga controls kag restrictions, regulations diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon sa sining nga mga tiniyon. Pero diri na kita sa may ara pagid sa resolution pagid amo ni ang nagahingyo urging sa ngaton sining nga mga kauturan sa panimalay nga inabalang mga muyo, mga muyo sa matag adlaw nga tanan kay kabalo naman kita aside from health protocols nga ginapatuman sa ngaton sining mga eksperto sa medisina, ang face mask naton, face shield naton, ang hand washing naton dira, kung ano-ano pa dira nga mga protection sa aton sining kaugalingon, labaw sa tanan ang pagpangamuyo. Balikan naton si Councilor Siri Matinian. Councilor, nautod kita, pasensya. Gani man, kay pangamuyo na ginambalanta, ginutod tahaw. Amo na ni pagpadasig ta sa third telco, gura. Councilor. Ginahingyo naton sa resolution, Action Bri, na mapangamuyuan kita. Kay kabalo kita, ang aton human efforts, hindi ni kasarang sa amo ni nga say mga away, kung human efforts lang ang hambalan. Although nagatinguha kita, nagapangabudlay, kapangita bulong, pero wala bulong. Kapangita sang antidote, wala antidote. Pinatinguhaan pa ang vaccine, pero ang promisa sang iban nga nagatinguha mag-discovery sang vaccine, posibly next year pa na maabot. There are still many days, weeks, and months that will pass from now. Di anong imuonta? Hindi tani masarangan ang aton mga sitwasyon diri sa Bacolod. Nagkakakulang na ta sang hulot sa aton mga ospital. Kakakulang na ta doctors and nurses. Yes. Kakadulaan na kita bulong. Diin kita makadto. Sino ang katuan mga presidente? Kaya ang presidente kani nag-perpetual isolation naman. Correct na, oo. Sino nga katuan ta nga doktor? Kay wala ka na mapalapitan. Sino nga katuan mo nga mga scientifico? Guwapo o guwapa, maalam o manggaranon. Wala. Diyos silang gid. Yes. Kag ako nagatuo nga sa tanan in overall, ang Diyos ang maigahom makabulig sa aton. Amo na nga ginahingyo naton, everybody should learn how to bend their knees before God and pray every day. You can do it once, twice, thrice, many times, ever as you may. But let's invoke the aid of God. In fact, nasulat na sa aton Constitution. Yes. Ara mismo sa aton preamble. The Constitution begins with the acknowledgement of our need of God, of our need of our being. It declares our admission that we are inadequate by ourselves. Inadequate kita, kulang kita katama kung wala ang Diyos. Aran na sa aton Constitution si preamble. Ang aton preamble in English nagasiling, no? We, the sovereign Filipino people, invoking the aid of God. Kita mo, we begin with the statement that we acknowledge the need of God as a sovereign people. And Constitution is a sovereign document. It declares a sovereign statement and it acknowledges the sovereign being, and that is God. Yes. So masiling kita, is this a transgression of the constitutional
separation between church and state? Of course, no. Mhm. God is no church. Although the church gather for God. Mhm. But God is beyond the church. The Constitution speaks of the separation between the state and the church. Mhm. But it never mentions of any separation between God and the state. Mhm. You see? And God is not simply a religion. Mhm. Although religion gathers people to worship God. Di ba? Mhm. Yes, yes. Ang Diyos siya is over and above religion. Correct. Single or tanan nga religion. Mhm. So, kinanglan ta magpalapit sa iya. Kagangakon dira dispositive portion nagasiling nga. Mhm. Tani, mga mahinyo tang aton mga panimalay, palihog suguran ta na subong. Mhm. Nga mga moyo kita, ikaluyan, ang kaluoy sa Ginoo ara ginapirmi. Mhm. Nga ang Ginoo mag-intervener na sa aton diri nga emerhensya. Mhm. Maayo ang mga sakiton, mabuhi ang mga tagumatayon, Mhm. matagaan kita bulong, tagaan kita mga doctors, nurses, makarecover kita sa aton mga economic Process. losses Mhm. and mga kapirdihan. Mhm. Talarong ang aton tanom, ang aton produkto, ang Mhm. aton amo na bala? No, I mean there is nothing wrong with that. Mhm. So, Yes. in fact, it reminds me of 2 Chronicles chapter 7 verse 14, Aha. which says, ang word ni mismo sang Dios sa tsimpo ni King Solomon, sila yung Ginoo, if my people who are called by my name shall humble themselves Mhm. and pray, humble and pray. Only humble people can pray. Because humble people will acknowledge their limitations and their inadequacies. Mhm. So if you cannot humble yourselves, you cannot pray. Bisiling sa Ginoo, humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Mhm. Then I will hear from heaven and will forgive their sins and will heal the land. Mhm. Ano ba? Yes, klaro. And siling man mismo dira sa Psalm 127 verse 1. Siling dira, i-quote ko lang niya. Yes, right Counselor. at home siling versikulo sa Biblia. Siling dira, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman wakes but in vain. Ano po silingon? Mhm. Di sa nanong pangabudlay ta nga patukod sa aton syudad ko ning Ginoo hindi amang patukod sini. Mhm. Wala manipulo sa aton pagpangabudlay. Mhm. Bisa na nga bantay ta sa aton syudad, panimalay sa atong gulingon kung Ginoo mismo Mhm. ay hindi magbantay, pabuyaan lang ita. Wala man napulos sa aton pagbantay. Mhm. In simple language, bisan ano paninguwa sang tao nga masalvar kita gikan sa COVID-19. Kung ang Ginoo hindi mag-intervenir, pabayaan niya lang ni. Mhm. Hindi sa magkaluoy, pag magkatag sang iyabugay, Aha. ano ay hanang matabo sa aton. Yes, yes. Di kita sinibit. It will be hell on earth. Mhm. And we do not want that to happen. That's That's why we should acknowledge the need of God, especially in crisis moments like this. The prayer gid ang aton diri kinahanglan, Counselor. Mm. Pangamuyo gid. Pero may nag-abstain pa nga tatlo ka mga konsihal, no? Kag nag-negative isa. At may mga conviction man May sila conviction. ila. We respect that. May Yes. isa nga nag-negative, Aha. may tatlo nga nag-abstain. Hindi ta na paghihambal naman ang Yes. ngalan. Ilan Yes. naman na kaugalingon nga Aha. conviction and we respect that. Actually may mga names ko nila pero okay lang na. Ara way gid na problema, Counselor. Hindi na nakinanglan ihambal. Yes, Kasi yes. ma-misinterpret pa sa tao. Kag may mga punto man ang ila sining sabat dira kun nga nag-abstain sila kag negative. Ila man. Ha. Oo, ilan man ay punto. Aha. Counselor, salamat sa imong mga time tonight. Kag salamat gid sa imo sini matikang ginahimo diri sa syudad sa Bacolod and mga kaupdanan. Mabuhay ka, Counselor, may gabi. Mabuhay ka. Mabuhay ka man, bye. Yes. Maayong nga gabi. Madamo mga salamat sa liwat. May God continue to protect us against COVID-19. Amen, Counselor. Thank you, Counselor. Thank you. Action Firing Line. Councilor Renisito Novero, mga kaksyon. Tiyan mo na, no? Ang una, tiyan mo to ang emergency iya nga puder para sa aton sining alkalde sa syudad sa Bacolod. Hulat-hulaton ta ini kay bisan sino gusto nga madula si COVID-19. So kung ipatuma na ini, abi yung taton ta nga aton nga ba nga sagi ka kumod kay nga kung sige lang tadi kumod hasta san o kita nga mag-antos sini kay COVID-19. Action Firing Line.
Kag kung ipatuman naman sang syudad, sa aton sining opisyalis diri nga may ara sa maapektuhan nga pamuluyo, please lang, provide man kamo ayuda sa publiko. Action firing line. Hindi kay pawalaan talang kiti karon magutman maning people di karon sa Bacolod di sini mga strikto nga pagpatuman mga kaksyon. Parte sa pangamuyo ti nga ang supakon ta pa no. Pero anyways, hambal ta kay na ang pagpangamuyo na ara sa relationship sang family and sa person kag sa Ginoo mo. Ang ginhimo ni counselor nag-ayo man lang sa publiko, na? Pero ti ang to nag-abstain niya ila niya. Way gitaya lalis da ang nag-negative iya man na. Way man ta lalis dira. Basta tigin pabalot ta lang nga may 3 ka makonsehal ang nag-abstain diri kag isa ang nag-negative sining resolution urging sang pangamuyo sa publiko. Action firing line. Sige, ma-commercial ko for a while. Kabalo ka, isugid ko sa inyo ang nagbuto negative kag hindi pabor sining emergency yang puder kay Mayor Bing Leonardia. Wala sang liwan si Councilor John Gamboa Jr. Action firing line. Tisubong nga pamati siya. Ga-text siya sa monitor ko niya. Gapamati ko di. Councilor, tapos commercial, ikaw dason. Action firing line. Puantang side ni Councilor Gamboa kung ano ang iya rason nga ang wala siya nagbuto pabor sining power nga ini nga ginhatag nga poder kay Mayor Bing Leonardia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio for Wi-Fi. May gabi lang sa mga kauturan ta nga nakatutok halipakay na si Ami Rivera Coral, Jomari Elaine, good evening, Action Bray, Idanet Dolyar, Ocondilar from Riyadh. Greet lang ko kay Jomari Elaine, gapamati subong sa Barangay Punta Taytay. Thank you and God bless. Sige, Virginia San Antonio Oplinda. Good evening, Action Bray, watching live from Barangay Stefania, Halong Kagid, Action Bray. God bless you. Salamat, ikaw madam. Si Bianca Mangiben, good evening, Action Bray, listening from Barangay Abunan, Bago City. Patamyaw lang po. Cyril Dolerio, Vivian Girl, Vita Winwin, Paboy, Giovanha, Midato on Giselle Dolerio, additional Vance, Manghibin Vance, Manghibin and Freddy Mark Godines Babor, thank you again. Si Madam Nene Albasin Kalaluan Araman, Yvonne Hilyadugatan, Philip Alonsagay, si Sir Dennis Cartagena, ti paano ang obra sa mga tao kag mga pagkaon sino masuporta da. Jin Oy, si Sir Araman, Janos Gotan, please in-state law enforcer sa mga areas nga damo tawo. Strict implementation sang lang ang kinanglanon nga himuon, hindi puro lang ta istorya. Si Michael John Season, good evening, Sobray, greet ko lang. Ryan Cesar Barcelona sa Batangas kag Paris France, De La Rosa sa Somerset Lancaster Cavite. Gapaurok-urok gid sila pamati, subong monitor from Paranaque TY. Joseph Pacifico, good evening, so Brian, ga-monitor kami di subong sa Barangay Baliwagan, San Enrique Jurada, Magbanwa, Sinto, Sorbito, Nochipo kag Pacifico family. Thanks gid. Dennis Richard Tiboruma, ano ang dapat saluduhan ta nga mga opisyal may ara daan sa mga opisyales nga puro stay safe lang ginapalayag. Way man gabulig, haha, maigo ang maigo, maing gab ilang sa inyo tanan-tanan. Purti mag-ankurma ni si Roma, ni purti man ni mamalmal mo. Zinaida Tumayan, Sir Brian, good evening, watching right now. Transport Group Bacolod or Bakhoda Drivers and Operators Association, as lang ko nga ang ginabutang sang LTO reckless driving, pumadakpan ang driver nga wala pasaway, nga may pasaway nga pasahero, di na tuman, hukas nila face shield kag mask. Sa nagligan, gin question ko na sa Highway Patrol Group, sa to balang barrier bala, no? Gin pamangkot ko na. So according sa ila, reckless driving ang ila ginabutang, hindi man sila gin makasabat kung paano. Kay way pa man sang layi under dira, way man ta sang
rules para dira reckless driving ang ibutang. Pero sige lang kay i-check tagid abi ani. Kaya bisan ako mismo kung nakasunod ka sa program ko gin talakay ko na di mo na ang inanggin pabangkot mo. Okay, nadula ang iban haw. Taligid lang. Si Florida Gumban Gargarisano, good evening. Sobray, greet lang all teachers of Bacolod City National High School. Daghang salamat. Noime Piharido Hapitana. Ask lang kon kinangla naman pas para kagwa. Waipa, na? Lorna Cabales, Elioran. Good evening, Sobray, watching from Barangay Happy Banago. Keep safe. Barangay Banago, guro ni, no? Keep safe ko, no? Si Malia Altar, good evening. Olive Prado Gargahitano, good evening, Sobray, watching live from Riyadh. KSA, happy Tuesday. Keep safe, God bless you. Naligilang kiga sa lalamo siya, oh. Ang taran nga nagasinulod, laga kadula, bablaw. Si Topi Demi Toper Kibrar, good evening, Sir Brian, listening. Oh, ti manadula naman, no? Hasmin Hontila Albarasin, gakadula sa, no? Kung may gasulod Action El Rey, no? Gakadula, ginabasa ko. Gani, oh, basa ga bulos sa yawan ka na pangita, blaw. Si Mirasol Morden Panerio, salamat sa pagmonitor. Rosini Borla Upaw, tama gid pangamuyo gid ta sa mahal nga Panginoon na matapos na si COVID gani man. Si Kativer, good evening, pamati gid si Mitoy Arquillo sa Barangay Araala, Carlota City. Ems Abuso, Action Bray, good evening. What is the meaning of perpetual isolation declared by our President? Is it the perpetual as defined in the dictionary, which means endless? Just want to be clarified. Thanks much. Sa pag-intindi kong perpetual nga ini, hindi na lang kung ano yung mag-discuss, no? Kaya basi mag-rebuttal kita nga doon. Pero hindi man guro, kung sa nagligad na bukaran ko na mo, doon na lipat lang ko, may ara ko gamay nga nag-get na dira. Hindi man guro endless ang bot silingon, na? Thank you again, Ma'am Ems Abuso. Kumusta lang kay Action Eden Abuso? Si Remedios Constantino, nag-monitor man. Rio Erespe, good evening, Action Brian. Monitor kami din from Barangay Antipolo, Pontevedra. Keep safe always. Joanne Binitua, good evening, sir. Action Brian, Liog Tamyaw kay Jose. Kag Angela Apio, salamat. God bless. Richard Diriquito, Action Brian. Monitor lang kami si Mrs. Lizelle sa Silay City. Salamat. Jo Marie Lizelle Flores, good evening, Action Brian. Amen. Piper Persley, amo na pangamuyo ni Pastor Nevero dapat kay virus ipapaabot. Milrose, good evening, so Brian, pamati kami diri sa Rosario Heights. Salamat. Melchorita Ferrer, salamat gid. Ronald Pace Recalde, monitor lang kami di sir sa Liganes Iloilo. Pamati kami subong upod namon duha ka guard namon kag si Dale de la Lubos kag si Tom Scarmona Tormo. Salamat gid sir. Sige. Si Kairos Flaki Araman, Heartyo Flor de Liza, good evening, Exxon Bray. Good job kay Councilor Gamboa kay ara gid sa tawo iya Balatyagon. Hali ka lockdown, wala hatag bugas sa kaluluoy mga sika driver kagalibon isda. Mga Councilor Gamboa, may score ka na diya. Galing botante ini din ganing botante si Heart Kepol Darisa man. Salamat gid no. Si John Sibalios Araman, pray lang ta always, Action Bray yung gabi. Yes, always gina. Didien Jonah, don't worry Councilor, ang taho nagakilala sa Diyos hindi na dapat pahambalon. Part naton sa human and believe in God's. Miriam Belieza Binuman, good evening, so Bray, watching live here Alangilan. Halong nalanta kag magpray kay God. God bless us all. Yes, samo gina nga confirm. Si Mari Ichava or Ivancha, praise God, Action Brian, kag Councilor nga nagasalig sa mahal nga Ginoo, hindi lamang sa panahon sang pandemic kay ini kundi sa tanan gid nga panahon, of course. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good evening, Sombray. Prayer is our only secret weapon to end this pandemic. Nothing is impossible with God. Let's storm heaven
with all our prayers. Prayer can move mountains or mountain. As Catholic, we keep our praying that Holy Rosary every night. God bless, protect all of us from pandemic. Salamat kin. Jeremy Orosio Araman, Iliko, Raquel Lapuos Bayoneta, Sang Silay. Keep safe man dira ka, God bless. Si Salviron Araman, dayon gid boss ang lockdown, way pasang approval. Si Major Guile, salamat gid sir sa pagmonitor sa NOC po ana. Marivic Dunes, kag good evening Action Bray, listening from Country Homes. Keep safe and God bless. Charles Dilag, si Charles Dilag amo ni siya ang Coco Martin before sang UNOR. Proud ko ni sa classmate ko ni kay kwartik gwapo ni maupod kini siya. Dumadala ka na lang sa kagwapo ya. Si Eden Cantiempo, no? Good evening sir, pamati gid ako si Imo, Eden Cantiempo from Manila. Salamat kid. Good evening Brad. Paul Spot the third, watching man kami keep safe man si Murad, Brad. Si Rodney Carion, maing gabi Action Bray, lihog lang tamyaw Carion family. Si Mari Asop, Action Bryan, kadamo Bacolod nun, nga OFW nga ara subong sa Terminal 2, stranded kay gulpi lang gin-cancel ang flight subong nga 25 ka resume sa November 1 na. Goy, kalawig pa no? Check na ton abi na. Sige. Rosalie Villorente Raman, Lorna E. Magallanes, good evening Action Bray, to all Bacolod nun, monitor lang ko ni Action Bryan. Alam ko pirmi nangyayari dyan sa Bilog Bacolod. Keep safe sa lahat, lalo na sa nanay Aning at Papa Pitong Magallanes sa Barangay 1 Bacolod. Standby ka mo mga ka-aksyon kaya ang sunod interviewin naton si Councilor John Gamboa Jr. Si Marity Felizario Hava, good evening Action Bryan, tamyaw ko lang sila ni Mama Lorna Haba, Papa Rolando, pirmi pamati sa Barangay Kaduhaan, Cadiz City. Halong gid kamo Mama, Papa, I love you all. Salamat gid. Sige. Lorna Cabales Elio Ran sa Banago, thank you gid. Noemi Piharido Hapitana, Action Bray, as kong kinanglan naman pas para kagwa. Ano basa ko na kaina? Sige. Si Maria Leia Atar Araman, Albanese Milagros Araman, Jonah Garcia, good evening Action Radio Bacolod, nagmonitor lang kami pirmi. Pray lang tayo palagi. Ingat po palagi, God bless. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Ba nahidlaw mo ko sa lugar nga ini? Oo. Sa no pata makalagaw dira liwat, no? Albanese Milagros Araman sa Hong Kong siya. Jonah Garcia, good evening Action Radio. Nabasa ko na. Jovi Monares Araman. Okay, ang iban to daw ay ko nakit Andri, no? Kwan siya. Si Madam Marivic Junes Ara sa nga Country Homes. Thank you, gid. Country Homes na. Paul Spot the third. Okay, nabasa ko naman ang iba, no? Balikan ko karon ang ibang dugay-dugay ha. Standby ka mo dira. Si Edwin Jan Kalinaw, ambal niya, gapamati ko ni Kalinaw family from Barangay 26. Salamat gid ra sa inyo, no? Zinaida Tumayan, Action Bray, tani ginbasa gid maayo ang reklamo namon ini address sa LTO para mapathagid nila sa mga drivers, please lang, thank you. Bisan basahon ko sa subong, wala ta sang source pa sang pag-interviewon naton. Much better guro nga pabuasan ta siya kay tunaan ta siya anay kag pangitaan ta interview ha. Pero thank you gid sa concern nyo. Sa nambal ko sa imo nagligad na bukad ko na ni sa barrier tubla kay nga hambal sa taga HPG kit pamangkot ko na sila, ma'am. Ano ang case nga ginbutang nyo? Anong violation rather? Kay wala ang barrier, way pa ni sa idalom sang Land Transportation Office kung wala ka sang barrier. Ang ginabutang nila, reckless driving. Kay duway ka nagtuman bla sang ginpatuman sa gobyerno, amo nang bot silingon nila. Siling ko, health protocol ini, hindi regulasyon. Hindi bla naapid sa aton sa mga laye. Basta reckless driving, hindi sila ka-explain pa kay HPG mo. LTO ang pasabton to sila. I hope you understand. Thank you gid sa concern mo, na? Sini. Actually, kung isipon tagid, kung wala face mask ang pasahero do, hindi gid mandaton pagdakpon dapat ang driver mo. Oo, kay ano mang labot sa driver, alang mo na kung balibaran ang pasahero hindi magsakay, kung balibaran mo na mas dako pagid ang kaso ni driver, balibaran mong pasahero, di ba? Jesse Diliente Araman o Condilante Araman,
Si Mark Juman Singilio Nochete naga-monitor sa San Enrique. Salamat gid ra sa inyo. Bert Hirapusco Caraballo, salamat gid. Hutoda Handumanan. Thank you gid. Rose Guevara sa Alabang, Muntinlupa. God bless ka sa inyo dira tanan. Ziti Alunan watching Hong Kong. Sir Brian, pray gid na lang. Yes. Si Marivic Alison Padernilia. Good evening, pamati gid sa Barangay 2 Pontevedra. God bless. Aileen Mijares Araman, Tobias Nets, Genevieve Pahilanga. Good evening, Action Brian. Ask nakotani sa imo ba nako didto ga obra sila Carlota kag every siya nagapauli sa Bacolod. Ti paano na lang niya Action Brian? Pwede pa man siya kapauli. Way pa lockdown na prubahan nahulat-hulat pa. Si Winnie Jungon Araman, prayer gid ang aton panangga sa COVID-19. Okay, sige. Aha. Si Tere Piscante Alohita. Good evening, Action Brian. Monitor kami diri Mandalagan na. Panyapon, stay healthy and keep safe, Action Brian. Salamat, kamumanda. Si Tupi, okay, nabasa ko na kaina. Okay, balik ko dugay-dugaya and standby lang kamuda kay ang next naton nga interview sa nambal ko na Councilor John Gamboa Jr. mga ka-action. Last 8:04. Si Action Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, last 8:05 na kita. Pinaendorso ko sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. John G. Liba sang Pulupandan kag si Sir Romeo Vargas dira sa Himamaylan. Nagatutok man si Sir Albert Alova, salamat gid sa pagmonitor dira sa may Tabunan Bago. Great lang ko ni si Madam Mrs. niya Fran Alova. Mga ka-action, salamat gid sa pagmonitor. Si May Alaga Banti, no absent na ya. Last 8:07 Action Radio Philippine Standard Time. Now this time kay na pasalig ko sa inyo nga buton ko si Councilor Wilson John Gamboa Jr. no? Si Madam Evelyn Abrico nagapamati man sa Sinimat Tinion. Thank you gida no? Sa pag-monitor mga ka-action. Na-mention kaina ni Councilor Novero nga isa ka councilor ang nagboto hindi pabor sining emergency power nga ginhatag kay Mayor Bing Leonardia sa pagpatuman sang order sa idalom sang MGCQ no, hugot nga regulasyon para gyapon sining COVID-19 nga nagasaka ang numero
diri sa syudad sang Bacolod, mga ka-aksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Councilor John Gamboa. Councilor, good evening. May gabi, Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, may gabi. Aha. Kumusta ang new normal nga session, Councilor? Dom may normal? init-init. Tungod sinisang ordinansya nga ginatagaan ng aton nga alkalde sang isa ka emergency authority or power. Aha. So ang vote mo una, Councilor, ano gani? Negative. Okay, sige. Ano Negative. anong pinaka punto mo diri, Councilor? Gabi na nabatian ko gid ang hambal sang aton mga amigo Councilor Novero. I was misquoted nga siling niya this should ang naghambal kuno ako nga this should be the list of my concerns. Abi butang ta Brian for purposes of argument. Ano ayan ang ginatumod ko? What do you think? Let me ask you. Ang ordinansya is a proposed ordinance granting emergency authority to the city mayor in the face of COVID-19 pandemic. So, sa imo, abi, anong subject matter? Ano gid ang gist ko ng subject matter sa sining ordinansya? Pamangkot ko sa imo, Brian. Subject matter sang ordinance. Oo, ano be? Ati, kung lantawan naton, Councilor, ang tinutuyo sini para maabuligan naton nga si COVID-19 maamat-amat naton nga madula. Ini mo man na pinakapunto kag subject sang iya sining ordinance mo. Ano gid ang isa lang ka subject ang allowed sa aton mo sa isa ka ordinansya. Aliwaton ko ordinance granting emergency authority to the city mayor in the face of COVID-19 pandemic. Okay. So ano gid ang gist ang main thought sa sining ordinansya. Pinakanamit gid abi sa hindi ang ordinansa. main thought, ang main subject matter. Main thought. So sa imo, Councilor, B, ano? Kaya kundi ang emergency authority or power di ba? Amo ning ginadiskusyonan ta. Nga gahatag sa aton nga alkalde. Nga amo na siya. So in other words, whether ginambal ko nga this should be the list of my concerns, meaning I should be referring not to the COVID-19. Okay. Sa emergency. Ang ginatumod nga kuno ginakabig ko din nagduel to siya sa explanation ng COVID-19 pandemic. Damo nagkalamatay. Hari na ta sa ginatawag naton nga emergensya. But then again, ang aton nga ginambalan to ya kagina ang imo nga ordinansya bahin sa subject matter nga emergency authority or power nga ginahatag nga plano nato ni hatag sa mayor. So kung isipon tagid ang pinaka-point mo, Councilor, hindi ka lang ya pabor nga hatagan sa emergency power iya, pero kung as to contain or flatten sang COVID-19 why kaya kontrada daw mo sila. Ay sino makon ay ano man yabi in your right mind kunara kay tawsan saktong pangalahon na. O galing kay kung hindi ka magpabor, doon dito mangyapon ang punto tanga do kasi siyempre hindi magpabor nga hatagan mo sa emergency power kundi daw amo mangyapon nga doon di ka gusto nga dulaon si COVID-19. No. On the other hand, siling ko sa ila nga ang tanan-tanan nga poder, authority o kunang power is already embedded siling ko in the police power of the LGU. Ara na sa local government code ta. Kaya no lang gina-issues naton nga mga executive order kay amo na siya. Amo na nang granting sang iya sining nga poder. Yes, ara na yan. Yes. Saad sa aton nga local government unit kag may ara damo nga mga jurisprudence. Nga malablang ang aton nga alkalde, pwede siya maka-implement drastic measures in times of crisis. Na isa lang ang punto ng ginambal ko, hindi ba? Tingin mga ibang nga syudad nga EO mo lang ang gina-order nila. EO mo lang. Now, secondly, siling ko, nga naman na siling ko sa National IATF ta nga nag-issue guidelines, di ba? Rules and directives nga which are already mandated authorities in power. Ti ano
Pasibla siling ko, we might just go beyond our limits ang mayor sa gintagaan ta sa iya poder. Tapos, ultra vires gali. Sobra sa ginhatag naton nga limitasyon sa isa ka LGU nga opisyal. Na amo nang punto ko kag ikatatlo nga punto ko, Sir Brian. Daw ginhatag mo ang poder sa sangguniang panglungsod. Sangguniang panglungsod, no, a separate branch of separate branch sang aton gobyerno nga importante na for check and balance. Yes. To kung isurrender mo na ya, isurrender mo, i-recede mo ang ina nga gahom nga kita tani nga mag-aagi ni tanan-tanan anay sa aton. Siling ko would only demean the institution. Kuha mo, Sir Bayan? Yes. Kaya hatag mo naman siya. Isa kung doon siling bala kami sa iya, nga mayor, ikaw na lang da. Pagusto ka da. Pagusto ka da. That is correct. Kag ginkwaan mo ya, state, ang sangguniang panglungsod nga mag-upod o kung mag-intra sa solusyon sa sininga krisis. Kaya isa man lang yan sa sininga ordinansya kung isipon mo. Isa man lang yan nagtukod sa iyang mga committees da o kung teams. Isa man lang yan madisider. In fact, kung tulukod mo, ang ginpamutangan nga chairman, puro yung mga konsyal lang man. Po may ara lang representations from siling nila, from the business group. Pero kung tulukon mo banwa ang ilang committee nga gin-crear, ang chairmanship, di sila malang na. Chairman sang Quarantine Center Action Team, chairman sang OFW Action Team, chairman sang Action Team for Returning OFWs, chairman sang Action Team for Non-OFWs, chairman sang Action Team for Authorized Persons Outside Residence, chairman sang Economic Stimulus, sila lang na ginapamutang nila da. Di ang iba niya, what about those who were not given the assignments? Pareho sa imo, abi, no? Pareho sa akon. Why ka o kung sa ibang mga konsyal. Na in other words, banwa, na supposedly kuntani, ang sangguniang panglungsod, yes, I agree, should be proactive, prospective, kag aggressive in crafting legislations. Amo tong hambal ko bala kagina, nga dapat ya, ang ibutang kadaya, ang mga, sa mga inibla nga mga teams nga ginatawag, area, kung mga this is a medical public health issue o crisis, dapat ang ipamutang kada, yung mga medical experts man abi. Kaya kita na lang niya, ang ato niya yung kuhan is to craft ordinance, kag maghatag sang suporta sa sininga team, sa sininga mga komitibas, bala o kung sa mga committees nga gin-create sang mayor. Kamo? Yes. Galing kiti kung maghambal ka abi nga dapat kada chairman sa amo sining committee abi or like a poor nga i-designate tara nga dapat may ideya sa mga medical issues. Sino mga konsehal nga may iban pag nga may concern sa may ideya sa medical issues kay duway naman labanda abogado man ada iban sportsman. Yes. Nga kung tong hambal sa ginang recommendations, let the medical experts take over. Ihatag ta na lang sa City Health tanan, daw mo na be. Pwede ka tayo kabutang assigned an independent certified mga doktor, no? Doctors, epidemiologists, infectious disease experts, medtechs kada mo. Diri sa Bacolod, no? Nga technical persons man. But kung ang ini nga public health crisis siling ko, if we put ourselves, no? Kag the untrained, din ka nakita banwang ang mga GOs tayangin pamutang katuya as frontliners. Nasubuan gid bala ko ya kayo, Brian. Pero matukib ko be kung may mga LGUs kita nga naggamit or nag-ayo sa mga independyente nga mga tao kaangay sa mention mga hindi councilor pero pwede na gamit. May araihan. Kanawa, talo siya tanan-tanan Doktor ya, bagang may you know what, kakalalaglawang gani sa ton. Kaya tungkod nga wala labot siling ko diri sa syudad, kundi sa national, ginpamutangan tayo generals.
in all other countries tibutangan yan nila sang epidemiologist, infectious disease yung expert to head this and that. Ang ato niya ato lang yaton. Pareho ba kay DOH Secretary be Duque Abi, no? Ti doktor siya. Siyang chairman sa National IATF Councilor, ano? Hindi. Ang chairman sa National IATF is si General National Defense, si Lorenzana. Siya nagali, hindi si Duque, no? Hindi. He is the department head of he is the department head sa Department of Health. Sige, check ko na Abi, no? Basi, yes. Ang vice chairman niya, sige military, military. Galvez, I think. So, mga gin-mention mo, subong na ko kabati since nga nag-start si COVID-19. In other words, banwa mo ning akon, we put ourselves, kitabi, and our untrained job order casuals in the front line. We are only putting our people at risk. Amo lang akon I hope of course, among others, ngati ang ginatag tayo ni sa aton nga mayor, blanket authority mo, wala parameters mo. Yes, oo. In other words, banwari, siling nila, bisan ng balon pa nila, ngati amuning recommendations, opinions ang Undersecretary of so-and-so. O sang, I don't know, isa to ka persona, but baloka, these are just mere opinions. In other words, siling ko, we are stretching, gina-stretch tabalaya ang konstitusyon nga ginaduso naton ang mga polisiya, interpretations, all in the name of COVID pandemic. Kag gina-stretch taman ang authority kag ang powers ng chief executive at ng mayor to decide for himself kung ano ang violation o kung ano ang krimen. Delikado ini kayo, igbabanwa. You know what, double-edged ini kayo. Ang pagtanaw ko sa this is double-edged ordinance nga we will all be at the mercy of the whimsical decisions ang aton nga mayor. God forbids, siling ko. God forbids. Because sa sining nga power or authority granted to him, pagusto siya. Pero may ara man siya siling nga committee, emergency committee, pero these are all committees, teams created by the mayor himself. Kaya intindi, but ko silingon, Brian. So sa amo tani nga sitwasyon karon sa Bacolod because of sini nga team abi nga gin-create niya na nagtaas ang COVID-19 cases diri sa aton, we need to change councilor, may ara kasang pwede hambal sina. Well, God forbids. I hope sa sining authority do piyos lang na blati kasi nung basulon sa uli mayor. Islanta ni sila subong ang ini nga team abi may ara kasang i-recommend dira councilor nga pwede. No. I have nothing to I have no one to recommend. Basta ang ginagambal lang ko Sir Brian nga dapat ibutangin naton ang medical experts. Basta may mga doktor bala nga may kilala ka nga pwede mo ikuan nga dapat islanta ni sila kay medical expert dapat kinanglan ta di. Namos na blang. Wala man basta you know, we have i-pool. May pool kitang mga qualified doctors to fill in these positions. Prote kung ako pa man kuton mo kung anong matabo sa uli, assuming. So, kung yung mayor mo yung tudlo mayo ganin na siling ko mayor na lang na. Yaman na tanan desisyon doon ng ugas na lang kami Aputi on the other hand, on the lighter side, gamiton mong gamiton mo ning ining emergency power ini. Definitely. On the other side, mo sa mga iban naton ka mga konsyal at wala na kami daya labot. Kaan na naman yung mayor. Iyan na iya desisyon. We gave him already blanket authority. Kuha mo Sir Brian? Yes, oo. Ginatinguhaan ko councilor ng Chindihon gidang imo nga ginahambal kiti importante gina mo. Totoo na. Oo. Amo man lang nga kunda ti coste. Wala ta ginabaliwala nga we are living in extraordinary times. Di naton control ang palibot Yes, but maybe not at the expense nga i-stretch tayo ang konstitusyon nga pati ang libot movements ng tao. Punggan mo pa. In fact, last point to silang kagina. Yes, go ahead. Ang iyang ordinansya banwa kung isipon ta
may enumerate siya nga mga measures mo under Section 5. From A to I. No, nga mga measures. Lockdown, closing of borders, establishment of checkpoints, imposition sang pass, quarantine pass. Yes. Imposition sang regulation sang curfew, closure of buildings, regulation sang public and private transportation, kag ang katapusan conduct massive swab test. Okay? Kung isipon mo ba mo from A to G, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ka item, isa lang siling ko ang testing. Ang testing, ang pito, ini nga mga recommendations or missions nga ginatumod ta sa ining ordinansya. Restrictions, limitations, curtailment, stoppage of movement sang tawo. Pero kung isipon natin sa buong recommendations ng World Health Organization, hindi niya direct solution to stop transmission. Yes. Hindi ba? Ito naman yung priso. Ting priso gagiyo. Okay, ara malan na sulod priso anta. Tinga ang transmission damo. Na in other words, nagsilingkid yung World Health Organizations nga ang curtailment or stoppage of movement is not a direct solution to stop transmission. Anong hambalya sa World Health Organization sa aton? By this time, dapat mabalantan na ni. Anong hambal nila sa aton? Dapat sa subong pabakuron nyo na ang inyong public health system. Nan, you summon your experts. Ang experts sa inyong mga localities, sa syudad nyo, sa pungsod nyo. Kag mag-create kamuya sang targeted strategy. Ano ini siya? Amo na ni subong ang strategiya dapat nga sundon ta, hindi ya lockdown. Ano ini siya? Detection, testing, isolation, treatment, kag tracing. Yes. Nan, hindi niya pagpunggan. Kay kung i-allow nyo pa gani siling sang World Health Organizations, ang movement, but may specific with the observance of proper health protocol. Nan, hindi mo niya ang kinakulbang ko pag ni. Kung sagay mo na stop o untat ang movement, basi ay manging gala, ang epektos na mas lain pa sa transmission. No, it will destroy the economy. Di ba? So, mo ya putiran mo ya ang mga tao nga mga babakod pa, healthy, able, and productive citizens nga makaubra sila. Okay. But, of course, i-impose min naton niya ang health protocol sa aton nga mga highly vulnerable nga mga sektor sa aton nga komunidad, ining mga tigulang, ining mga kabataan. But hindi mo ya pag-i-curtail ang ilang nga movement. Amoy na ang buot silingon ta. Amoy na ang ginaduso subong sa World Health Organization. Yes. I hope that will explain kung nga nag-cite man ako to sa mga balokati binamo sa mga doctors kag mga kilala ko nga nagareklamo mo. So may solutions man kita kag may nga measures nga ginplastar kag gina sa ila. Yes, okay gid na. At least nag-share ka sa imo man nga ideya ang yes, sini at least may namalaan pagid additional sini counselor ano. After this wala na hindi na nato na naman batian kay ti ara na sa mayor mo. I'm so nga mga teams. Yes. Hindi na sa sangguniang panglungsod. Di kumusta yung imo nga kwan aside di siyempre may mga bulig-bulig subong imo padayon to imo mga bulig-bulig sa mga barangay. May own personal private capacity Sige lang yagapon. Sige, ang sa masarangan ko man Mayo ginaamo na mayo ginaton mo no. Yes, subong nga panahon duway na ni pa indis pa binuligay na lang gining aton namo na nambot sa lingon. Now you kwan ang kwan balay magsimansid na lang taabi. But of course ang mga counselor we are policy makers. No ga obra kita ya legislations ti kun amo ni man ang galini nga ginhatag na lang niya sa mayor ti ambot ano pang imoon tadi. Ayo onta si mayor basta ga monitor tower subong abi tagaan ta task naman ibang mga konsehales abi
Para kapahuway man ng iba, no? Councilor, no? Hindi, wala labot Banwag. Una pa lang, to as early as April 28. Ariha, nag-appeal na ko na nga daan niya in one of our special session. Nga sa ini nga crisis, no, it's high time silingtang dapat itap na naman ang other sectors, including members of the opposition. Kamo, Sir Brian? Tido, ikaw man lang isa posisyon da? Hindi man lang niya sa council, kundi sa iban man balay ang mga qualified nga mga opposition man sa una. I can cite one. Josel Batapa, nga hindi nyo napag-itap sa IT. Okay. Di ba? Kasi we need IT experts. BPO. Di ba? Kaya nga itong subong nga requirement, subong niya nga kung sa sindi nga mga tracing tani, dapat bala, hindi bala, dapat niya nga, dapat digitize na. Sir Brian? Di si Councilor Batapa may eksperto sa amos ni, like mga sa doctor medicine nga amos ni kung mag-trace kita? No, we are not just talking about medical sa IT, practitioners or sa IT kita. May medical experience kundi kinahanglan tagid bala sining away. Sa IT kita. IT. Ay nalipat ka Sir Brian nga amo man ina ang isa ka importante nga dapat na naton itap kay ara na kita subong sa ganing nga tawag tagina ano to ganing ang baltang nga dapat tracing na dapat may ara now so we need data. Yes. Ang kinahanglan na subong da inang IT experts. Nga kung sa diin ang tanan-tanan nga mga facilities ta makreate kita sang isa ka one hospital command center with call center hotlines nga kung madiin may virtual communications, digitize ang communication to all the hospitals na kung may lista tos labi nga may nagsulod nga COVID positive tanan-tanan nga mga hospitals diretso kag mabalaan naton. Pero na siyang kapat kinalantad. Pero sa pag-intindi, kuya, tanan synchronized na niya, no? Wala. Channeling na ni, tanan nga hospital di may connection na ni sa aton nga local ITF counselor? Dapat amo na, puti wala. Ay, ari ha. I'll cite you an example. Di nga nakita. Sa report mismo sa DOH, sa regional level, din pabalo kita nila nga ang aton positive amo ni so and so 20 plus to. Okay. Pero ang negative, 0. Zero. There might be something wrong with the system or I don't know. Nablang, ang balon kita nila, Sir Brian, nga wala pa delayed. Ang balon kita nila nga nadula. Ang resulta sang swabbing. So makabig na ton councilor, ini nga pamangkot kasi mo depende kung paano mo sabton ang aton nga team sang ITF local medyo may kapalpakan na tabo subong. May ara. Amo na nga rason nga daw nagdamo ang community and local transmission naton. Yes. Wow. Yes. That is why it is high time now to tap experts. Medical experts, medical IT experts. Galing kiti mag-digitize na kita. Galing kiti ikaw ay kaman poder nga maghatag recommendation na someone or kung sino to those being i-recommend mo na nga si Islanta ni sila naman ni Bio? No, sa IT lang man, why don't we tap the services of former Councilor Josel Batapa? Kaya nagatuon kag siya man ang aton nga mother ITs di. Isa na siya. Di ba? There are a lot of doctors willing to volunteer. Dutod gid galing kiti sa ina nga meetings so hindi man nislat silinggid nga ginabaton gid sang insakto. Totoo na, honestly speaking but there are doctors who are more than willing to volunteer kiti hindi ni siya personal nga problema talang community problem ini mo. Community concerns ini. Inaamon ako nga siling nila mabulig sila kay overwhelmed na sila. Sila ya permi ang ginakuan mo ang ginatira bla kag sila ya permi ang kaluluoy. Di siling nila we are more than willing to lend them their services kag sang ilang nga may expertise. Pugain niyo na sila tsansa. Yes. I hope you understand, Sir Brian, 100%. Ang ating mga digital experts subong nag-aayo na sila nga kung muliganta. So kabay pa, kami nga bulig. Yes, kabay pa nga ining opinion mo tonight sa aton nga pagpangalagad makalabot ini sa alkalde or
sa chairman sa aton nga IETF diri sa Bacolod para at least bana nila kung paano nila i-accommodate ang imo sining opinion, sining problema ta subong sa Bacolod kag Pilipinas, ano? No, salamat gid Sir Bayan. I hope so. Kabay pa. Yes. I feel sorry for those job orders we had. Recently may isa ka pay nga napatay. Oo, when supposedly is not supposed to be kag ang patay sa NGC da 5 na. 5. Oo. When they're not supposed to be there, they are being kept as frontliners when they're not supposed to be acting as frontliners kay kinahanglan nato nga frontliners in trained. Anong bot sila sa train? Ilang may know-how about medical. Ano ini sila? Nurses, students, taking up medicine or nurses. Or in fact, even caregivers. Pwede man. Hindi na pwede nga ipudyot mo lang na daya ka gihaboy ito sa gira. Nga hindi pag ani ka balo magbitbit pusil. Amo ini sila banwa ang mga ginapanala nila to. Amo na natabo. That is the reality there. Sige. With that, Councilor, salamat sa mga time. At least tonight, may bag-o kita nga huna-hunaon regarding sining situation ta sa Bacolod Subong. Kabay pa, no, Councilor? Yes, sir. I hope so, sir. Madamo ka masalamat, Sir Brian. Good evening, sir. Mabuhay ka, sir. Mabuhay ka. Gabi. Action Firing Line. Councilor Wilson Gamboa Jr. makaksyon sa aton sining linya bago gidamang. Tina mga opinion ni Councilor Gamboa nga hindi ba naton pag-i-disregard kay ti may ara siya sang natun-an mo. Nakita niya nga ti dapat na mag-handle sini may ara sang medical nga ideya. Kiti gaaway ta subong sa Cagaw, which is ang Cagaw ang iya sining katapat amo mga medical experts naton. Pero sa pag-intindi ko ining mga nagapululong ko subong sa aton sining IETF, hindi gid man generally or hindi gid man literal nga sila ning nagahatag sang mga swab testing dira, hindi man sila nagapainom sang kuno nga mga medisina dira, kundi sila nagataytay gid lamang as a leader, no? Ginatawag nga leader sa sining IETF kag nagamaniho sa tanan nga mga OFWs sa mga lockdown nga ini kun anong eksperto dira, arang pulis naton sa lockdown, ara ang mga swab testing naton, mga nurses naton, doktor, may napain dira nga mga tao, pero kabalo kita nga may nakita ni Gamboa nga may kakulangan sa iya sini paglantaw. Bati mo aksyonan, palpak ang paglantaw ni Councilor Gamboa. Action Firing Line. Sadya ni, last 8:35. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ay hatid sa Inayawan ka luso-luso si Gamboa diyo. May gabi lang sige manamyon ko may gabi lang kay din ko di masugod man. Dali gid lang. Okay. Ariya. Doon ko action basahan ko lang ning alang garo nila. Ang mga comment lang nila garo di na lang ko kung magbasa garo na. LM Mohar, salamat gid. Si Marie Asop. Hindi lang ko magbasa na ya. Leonard Peacock Barcoma, salamat gid, no? Nene Albasen kalaluan, salamat gid. Roth Kuzawa, salamat gid. Hindi ko, I'm sorry sa kinabasa ko mga opinion nyo, di ko na mabasa gid masyado, no? Basahon ko na lang na. Sige. Yeah. Hambal ni Leo Angelo Brillantes diyo. Ano problema kung audience ka lang damo din to man? Damo komentar pro kon ikaw na gahampang sa tunga gasala-sala ka man. Si Kwan naman niya, si Maverick Saint naman niya, ako niya challenge gigid na sa mga politiko. It's time to bury the hot shit kay layo pa eleksyon. Tion nyo na magpakitang gilas sa mga magtibong sang spirit o bayanihan. Gwa ka mo ka magbinuligay, hindi maglabugay.
Pakita ta sa tao, set aside ta mga kolor, kag political sides, abi one time mga kontrapartido, og yon kamo, panghatag pagkaon sa pigado, nga mga salimpapaw. Jima Makilan, politika gidayon ang punta. DJ Juna, viewers in Action Brian, nagalilisay na, mag-unite kamo. Hindi. Ay, nako. Okay. LM Muhar, ano natabo sa PhilHealth, mga doktor kurap. Oh. Mari Asop, mga palpak gid ang mga LGO kag uwa. Wala unity. Pulos lang walwal, kulang sa giho. Mayo gid sila pang islan tanan. Hulat gid sila guro nga manawag pa kami kay Presidente Duterte kay amo pa maghinulag sang insakto. Ay, sus. Leonard Peacock Barcoma. Train gani ti may inog sweldo ka sa mga frontliner. Oh, amo naman ko tiyan. Si Nini Albasin Kalaluan. Ha ha ha. Rort Kusawa, good evening. So Brian, monitor lang ko, keep safe lang. Kaayo sa lahat. Chris Vilma Treyes, monitor lang kami Sobray halong. Jerry Azero Jr., may isweldo ka sa caregiver. Oh. Si L.A. Muhar, Azur Baker Short, si Vice Damo na buligan, ikaw may ara. Romy Agsam, salamat gido, expert dapat. Correct. Jerry Zero, sigurado ka nga may doktor nga mangako, sina? Sinayda tumayan, let's pray na lang madula ang COVID-19. Okay. Zinaida Tumayan, ano niya lang, abi, siya lang nakalusot mo. Apo ni Isiyo, good evening, Sobray, monitor kami subonga. Greyhawk Security Agency staff. Salamat, gid. Lola or Ronald Tagyamon, wala ka man binuligan. Michael John Season, manyapon ta, sige monitor, buliligay na lang tatanana. Correct. More talk, more mistakes. Jimboy Balambaw Dofiles, sus, wili yung manaya kasapak na tao abi pag walak siya basiwa ti subong daw tinakpan mapaya. Jerry Otiveros, abi tagayin niya man sa gambuwa partida. Leonard Peacock Barcoma, panago ka man, ano labot sa IT. Gusto mo mapansin. Bisan isa lang na si Konsehal Wilson Gabuwa Jr. ara gugmaya sa pumunuyo hambal ni Zinaida Tumayan. Jerry Azero Jr. siya na ibulos kay Vice Mayor. Jose Mongcal Torilla nag-monitor sa Binalbagan. Leo Angelo Brillante sa Namian ko si Maxon Braya. Brillante sa Malyachakto na Action Bray, wala na paindis-intis, binuligay na lang Jimboy Balambaw Dofiles, bigay na da gambuwa, hindi kagani kaubo sinamo mo, wala ka lang binuligan, din buniligan mo. Gusto mo kami palatnan, ikaw tani. Ay nako. Okay, sige. Nene Absalin Araman, salamat gid. Ang iban din na tuman. Joe Abuena, good evening. Opinion ni Sir ha. So, untimely to criticize or critics the efforts of those who are present or working hand in hand with our medical workers. If you have better ideas, go directly to the official in charge and present your propositions. Daw kapolitics, sorry Norberto Moroy Trasona, good PM Magsubray, please greet lang Trust, Nicole, Kyle, kag Matmat, watching live from Nolido Street, La Castellana. God bless, good, stay safe. Salamat. Sining ni Araman. Okay, Merly Dolido Magallanes, Senado, may Grace sa Councilor, may Gamboa. Grace gali. Sige. Emergency power.
Maverick Saint, ano ni Tani, tion makita ko politiko gaubog sa baha, kaga traffic bla sa dalan, para makita sang tao nga maayo gid sila. Di na to sila? Oh, nago eh. Merly Gonzaga, pray na lang ta, Sir Bry. Yes. Krisha, good evening, Sir Bry. Patamiyaw Family Rodriguez, there is sa Sigasco Monitor kay John Patrick nga gapakalinong. Good health, God bless always, Sir Bry. Salamat. Joel Aligato Himenea, good PM, Sir Bry, watching from Cityville. Stefania, stay safe. Salamat. Raydan Velasco, Diyos ko, keep safe na lang ta, Action Bry. Si Chatty Man, be fair not unfair kay politika para sa ato nasyon. Tata Vivek, good evening, Action Bry. Salamat. Rose Guevara, Action Brian, tawa na lang tawa puro. Pero okay may good point naman si Councilor Gamboa. Enjoy kagid subong partner kay il-enjoy sa Parte. Good evening, Action Bry daw nahamot kagid matapos gid ni Antanan. Good evening, Action Bry, ga-monitor kami subong Regent Pearl, salamat gid. Okay, sige. Basahon kung iban karon mabalik ko sa inyo Plus 8:44. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagliga. Philippine Standard Time, las 8:50. This time check is brought. Sa Aksyon Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso ko sa inyo mga kaaksyon ang lang kay Rian Montisa, salamat ginano. Si Ana Mandre Gusrob, ang panadiro para sa bakery, ang panday para sa construction. Very simple arithmetic, di po ba Sir Brian? Yes. Si Zeus Dog Cage naman niya, ano ihan ang mahambal ni Councilor Familiaran, Vice Mayor Gro. Vice Mayor Familiaran sa palpak nga termino ni Councilor Gamboa. Amo nang balantayan tabos nga lang. Sarniel Gonzalez, good evening Sir Brian, watching from Bangkok, regards landa kay Maymay Alagaban and family. Salamat gid. Beth Tumangan, mga OFW, keep safe na lang kamo. God is good all the time. Obi Juan Kamuti, Action Brian, good evening. Monitor kami, wala chimpo magdebate. Subong konsihal bulig na lang ta. May nag-chat gini sa ako ni Action Brian, magkutas Councilor Bacon din ng lugaw yan. Action Firing Line. Oy, di yung pag-log-logan ang lugaw ni Councilor kay sa pila ka tuig nga libot-libot sa iya nga kiri na bala damo na serbisyuhan sinang iya sining aros kaldo action no? Aros kaldo bala. Action Firing Line. Oh, ang siyempre mo pa ng baklon mga aros kaldo mo nang ara kay Councilor Wilson John Gamboa Jr. Sometimes may ano pa na
tanan nga mga events ara na siya kiti labi na gid mga kabataan, mga konkwandira ay dako na bulig sa arroz caldo nga ina. Dami niya nga arroz caldo kag siya ginayang galuto aksyonan. Kay pagluto ina gin abyarya kami mga katapos sa media sa City Hall, gin palantaw ya ko purti nga sa kusako sa mga ahos sa sulod ya kag luya. Kay namit magluto si Councilor Gamboa. Siya ginaya naga hands-on sila tanan nga magluto sining arroz caldo. Action firing line. Kag kapila ko nakakaon sina sa nawong palang daan niya. Gutumon kay mo ya mo. Paglantaw mo yung arroz caldo ni Councilor John. Gutumon kay mo ya. Action firing line. Kandos kay kaon ka na lang no? Sang arroz caldo niya. Pero ariyo, dungagan ko endorsement ko sa inyo Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon. Ini pampabakod sang tamyaw man nato no. Grabe man to natabo man sa San Carlos no, ilakip ko na linig gamay, isa ka amay binuno yang bata ya patay. Naglalisay lang sila, nakainom-inom bla no. Patay gid no. Sa manapla naman iya kafgo ginbuno niya ang kapwa niya kafgo patay man. Action firing line. May lang ni kaway gingamit sang kafgong ilang nga mga ginaulimbay da nga mga armas luthang no sa detachment dira sa Manapla sa may barangay San Pablo dapit na. May detachment na mo. Kagabi upod sila sunluganay lang suno sa kay Police Captain Jenic Bermudez. Sunluganay lang binuno sang isa ka kafgo ang upod niya patay. Action firing line. Pwerte yang nga mga kuan hitabo subong sa palibot ano do hindi ko ma-reconcile ang kaugalingon ko sa mga sitwasyon daw hindi mapunggan ang ang mga disgrasya subong mga kaksyon. Pero ari pa gid dogang ko nga endorso sa inyo subong nga gabi sa aton sini nga pagpangalagad amo iya ang Gary Doruelo, no? Hindi ko na pagbasa ako ng imo. Pagbasa ako ng imo sining nga mensahe, no? Salamat gid nung Gar sa pagmonitor pod si imo diri nga dira nga pamilya, no? Sa Cinema Tinion. Sa nagapamangkot diri sa aton regarding sa lockdown, suliton ko may ginahulat pa nga approval, no? Ang Negros Occidental government kag Bacolod City government kon aprobahan sa National IATF ining lockdown sa 28, 29, 30 and 31. Action firing line. Ginaklaro ta ginasubong kay kadamo sa nagapamangkot gid kuno ng sitwasyon. Sa Negros Occidental, may initial report kita nga nabaton nga kon hindi ginman pag-aprobahan sang IATF. Actually nakasked ko tani interview kay Gov Video or nagtawag ta kay na but hindi avail mang iya sining nga linya. Kung hindi ginman maprobahan sang IATF, ang
hingyo nga lockdown 4 kadlaw para sa mass swab testing nga ini. Padayunon gyapon ang swab test mga kaaksyon, pero wala lockdown. Action firing line. If in case lang nga, nga hindi pag-aprobahan sang National IETF. Para may ideya kamo dira, 4 malani ka lugar outside Bacolod like Talisay, Silay, Murcia, kag Negros, kag Bago City. Pero may mga lugar na kanina nagpreparar siya kung mag-lockdown gidman nga mo nga mga lugar. Kita diri nga mo nga Banwa like Don Salvador. May preparation na yung food assistance iya. Ang ilas ni alkalde dito, Mayor Marcel de la Cruz mga kaaksyon. Action firing line. Tira inisyatibo malangya para ang tao di magutman 4 kadlaw lawig na ni, no? Lawig na katama, no? So may ina nga mga tikang, may iban pagin nga Banwa. Tani kwanta section Marlon pero duwalang alang na. Karon kay sa Action Night Patrol mo no, honya gina kuno nga mga lugar ini nga may preparation na if in case ara na gidman or matigayon ining lockdown nga ini. Action firing line. Sige, may kabilang kay Arniel Gonzales, hindi na ako mag-comment kay Gambuha kay hindi ko man siya kilala. Councilor ni San Bacolod, mama. Si Ana Mandri Gusrob, may note sila sa screen, ma'am. This portion, okay, sige. Nagareklamo sa sang mute kay ina. Si Rose Guevara, Action Bray nga ang ga-endorse ka hindi capsule nga anak ka mute. Hindi siya pwede sa Facebook Live, no? Sa radio kami. Gloria Ortega Casa, salamat gid sa inyo, dra. Angelina Pinuela, salamat gid. Okay, sige. Sa Thailand, naga-monitor si Diana Rose Alagaban. Ano nini man? Rayjan Tan Villalon, naga-monitor man sa Purisima Manapla. Ginatamyaw yaman ang Energy Funds Club, ang presidente nila diri si Sir Dennis Richard Tiboroma, no? Rian Montisa, salamat gid. No? Ana Mandri Gusrob again. Okay, nabasa ko ng iban pa karuna na, no? Si Trident Aradapsi, John. Good evening, Sobray. Monitor lang kami Barangay Robles, La Castellana. Sige, ang oras ta, kulabos gid. Pero salamat sa mga viewers ta. Malin kay naway gid dyan halalin kag iba nag-enjoy sa paglantaw mga kaaksyon. And of course, sa mga listeners natin via radio sets, ano? Thank you so much. Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Team, ang iban nga mga mga updates mga sa COVID-19. Karon dugay sa Action Night Patrol kay bag-o lang nagsinulod ang DOH naton Region 6 mga kaaksyon, ano? Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Team, ini si Action Brian more than nagapasalamat gid. Maghilibati naman ta bosa sa mangyapon nga istasyon kag oras mga kaaksyon, ano? Una sa balita, una sa aksyon, may kabilang kay Jigs Pasaporte, nagamonitor sa Gochangco, Murcia. Kag si Jin Oy si Sir Goodnight. Sige, upod sa aton sa lima kopdanan diriya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night, God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,